Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Hoplan Libre Sakay. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaroon, sa kasupon sa nga tumatahom kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Siya kasaysayan. Maria Mestiza. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Let me live. Sinong ipatrabaho mo sa amon, Busing? Ari ang tawag ipatira ko sa inyo. Ari. Abe, Amo ni siya. Oo. Asawa niya ka mga anak ang satupad niya sa litrato ngayon na. Siya si Councilor Joselito Mendez. Uy, politiko. Wow, medyo mahal ang sukot si ni Busing. Wala ako sang labot kung pilang ulo sang animal ngayon na. Ang importante nga, mapatay ninyo siya. Ate, sige, okay. Matagi lang kami sa balidwa kasi mana Busing. Kaya surveillance na mo ng Councilor Mendez ngayon eh. Ara sa envelope ngayon na ang informasyon na kinahanglan ninyo. Hindi na ka mabudlayan nga tultulon ang balay sang Councilor ngayon na. Hati mayo, Busing ha. Hindi na kami mabudlayan ni Idok. Gusto ko nga sa tapos ang bulan nga ini, ginahibian na siya sa iya pamilya. Ha? Hindi ka magkabalaka, Busing. Hindi na malabot ang duha kasi manang tao ngayon eh. Maayo. Hindi ako gusto nga ginapasalig ako, ha? Gusto ko aksyon dayon. Kung maayong resulta sa trabaho ninyo, dugangan ko pang ibayad ko sa inyo. Hatagan ko kamusang bonus. Mau, ate ayos ha. Nalima ha. Kami nang bahala ni Idok. Di ka magkabala ka, Busing. Kaya balo ka naman ngayon ako magtrabaho kami. Wala yan nagkakapalpak. Himuayo lang ang ginapaubra ko sa inyo. Nang hindi ako masabit, ha? Maayong nga resulta ang gusto ko mabalitaan. Okay? Okay, Busing. Okay. Pila ang ulo ni Councilor Mendez? Ato na si Busing. Mauperte nga babae no. May katunga dayon nga bayan sa ginbungat ko nga kantidad. Maayon na magbayad si Busing. Basta hindi lang mapalpak ang trabaho natin. Sansaw lang din taong si Lord ngayon niya. Sige, subdan tabo sa pag-surveillance. Ayos tumaong tang kwarta nga ginbayan ni Busing. Ate, okay. Pagkatapos na tungay, makadto ko dos migo kung nga nagaparkila sa motorsiklo. Ayos dating gawi. Mga kilata sa motor nga mo ang gamiton ta sa pag-surveillance sa Councilor Mendez kay ni. Sige na, isipan lang kwarta. Kaya matungay na tangadwa.
Counselor Mendez, hibian ka na sa hindi madugay. Sino ang magpensar nga ako mapapatay sa imo? Wala. Wala sa may masuspetso sa akon. Tungod, hindi uman ako kontra sa eleksyon. Ang inasuspetsuhan, amo ang kontra mo sa pihak nga partido. Kung patay ka na, dira sugdan ko na ang mga plano ko. Ako ang mabulos sa imo nga mapadalagan bilang Vice Mayor. Ako! Ano? Mangita ka sang obra? Oo nang Anong ibuhi ko sa bata kung hindi ako magpangitas ng obra? Kag naman abi ang sudla mo yung obraman? Bisan ano lang nang. Basta may income ako. Hindi na ako tiyan magbalik sa Bacolod. Ay, ano man abi ang obra sudlan mo? Sa kampo gusto mo? Ay, hindi kuya sinaya. Kainit na yan nang. Ay, di ano man abi? Kaya muna nang sarang mo yung mga obrahan? Kwan nang maobra kuya sa solusang balay Ha? Mapamaid ka? Kung may masudlan ako kag nagapangita ka bulig sa balay, madesider ako yan nang. Ay, Lourdes, asarang kayo mag-obra sa sulod sa balay, haw? Ay, oo Manay kaya sa sulod balay. Hindi na iya mainit. Ay, anay ka. Pamangkuton ko si ating kung makakita ay kami Ating man. Sinang mo ba na ating? Ang mayordoma malasang pamilya sa Ragusa? Ha? Oy, sige lang. Habala abis siya. Kung may nagapangita pang nakabulig sa ila. Ay, babay ilang Kaya kung magkita ay kami sa banwa, kag kung makapangumpra siya, pamangkuton ko siya. Ati, sige amay, gani na nga. Madesider ko nga mag-obra sa sulod sang balay. Kabulig sa mansyon, okay na sanang. Stoy, ikaw ha? Kung makasulod ka ni obra sa mansyon, ha? Pagtarong ka, ha? Lourdes, ha? Anang, nagaano kuya ha? Kilala ka kabla, Lourdes, ha? Hindi gid ako pagpakahoy, Ay, si Manang yaho. Ano ko nang bata jutay? Sang una pa to yan nang. Subong ya may edad na ko. Kag may bata pa. Gani, ha? Pahanumdom na mula, Lourdes. Pagtadlong na kami bata ka na. Obra ka kung maobra ka, dugay kaya kakiat. Na? Doktor Pinoy.
na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Isip mo'y litong-liko sa mga
si Iyok. Nay? Anak, napunan ka gidhaw? No, nanay, liyok ko sang dala ko. Sa kadamo man sini? No, namakal ko sang suludanon ta. Kaya kinangganon diri sa sulod sa balay. Ari layo. Bebe. Gali, may isda ko na naging bakal, nay. Liyog na lang ko lutos na. Sa bawi lang. Matulog-tulog ko, anay, kaya ginatuyo ko. Pukaw mo lang ko karong kumanyapo na tanay. Sige, tulog na to. Sige, ito ang nabala, nay, ha? Kanami lagi tulog. Permi lang madamos ang kwarta si Iyok. Oh, Diyos ko. Kabay pa tani nga sa maayo lang magalin ang kwarta nga ginahatag niya sa akon. Oh, kinakulbaan ako permi kung nagalakat siya. Lain-lain na nagasulod sa pensar ko. Kabay pa nga wala siya nagahimo sa malain. Wala lang kuntani. Ano mo, siling mo ang masulod bilang kabulig sa Mansion Rosita? Ay, manggod ko sa amay. Si Lourdes bala? Nalipat ka na sa iya? Ay, anay ka. Nalipat na ako. Tumula sa unang dalagita sa balay bala. Utod ko siya sa amay. Ara na subong sa akon. May bata na, pero wala sang amay. Gani nagapangita sang obra agad nga maibuhi sa bata ya ating. Ay, di kun maobra sa mansyon. Si Manal siya kag makapauli, ha? Hindi pwede nga adlaw-adlaw siya nga makapauli. At iyan ba doon ko siya kung sugot siya. Kung sugot siya, ti ako bantay sa bata iya. Ati abala si anay, ha? Kung sugot siya. Pakadtua lang siya dayon sa mansyon kay kinahanglan gid namon subong ang kabulig. Man nagali ng isa kami di, namana na. Ati, salamat kin ating ha. Ay, oo kali. Kamusta si Senyora? Bati ko, nagamasakit? Ay, oo. Nagamasakit si Senyora. Amo gani nga kinahanglan ko gid ang maatipan sa iya. Mansako man ako. Kadamo sang ginaprekurar ko sa mansyon. Ay, gali ka? Ay, tingala ko man nga wala kong makakita sa imo nga nagalagaw sa asyenda. Ay, kay hinali gani sang pagluya ni Senyora eh. Ay, ambot kung ano gid na ang bulatian niya. Hindi siya katulog sa maayo. Ay, gali ka? Kung tani dalon sa ospital Amo man ang hambal ko sa iya. Pero siling sa umaga diya, wala man ko na sa masakit si Senyora. Pabahaw mo. Pero kung ako lang yung pasugtan, ay pasulod ko na sa ospital si Senyora. Ay, dapat lang Agul matanaw sa sang maayo. Gani man. Pero tianhon mo. Hambal sang doktor nga nagatanaw sa iya, dala lang ko nila sa katigulangon ni Senyora. Ay, ambot ko na amugin ang tuod ginabatsyag ni Senyora, Kung may lain pa siya nga ginabatsyag. Ating? Ay, kung ako yung pamangkuton, may ginabatsyag gid si Senyora. May ara gid Rosita. Nga bata ka, ha? Saksakan ko na karon sang lapat ang bakba mo. Hipos! Hipos, hipos! Ay, nagita yun ay ginaghipos.
Kagaga, gidya ho? Hindi ka maghipos? Ha? Hindi ka gid maghipos? Ginambala ka na gid hipos? Hindi ka gid maghipos? Gusto mo gid ako si Onta ka, no? Okay, moy? Namit? Namit mo? Ha? Gusto mo gid ako si Onta gid ha? Ay, buwisit gid na klase sa bata kaya, no? Ay, ambot Nga abla nga gindala ko pa na di sa iya man. Kung tani, ginahaboy ko na lang siya sa basurahan. Kabuisit gid ho. Di ko namin tabunan sa ulungan sa bak yan eh. Katilip. Hindi ka di maghipos? Anan mga maldita ka ay. Aring ulunan ay. Tabunan ko bula sa ulunan ang guya mo. Ha? Aring ulunan ay. Katalakas ang sungad mo, sabat kahibi. Agod nga, hindi ko mabatian na paghibi mo. Tabunan ko sang ulunan ang guya mo. Pareho, sinyo. Sige. Palak! Nan, ara. Hindi na ako makabati sang hibi mo nga gagagaga ka. Ara, kaging tabunan ko na ang guya mo sang ulunan. Ay, buisit ka. Hindi naghipos ka da. Oy! Nang Lourdes! Huwag ginaunsa mo man ang imong anak, oy! Ha? Hindi. Nakita ko ni Pina. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag seleksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my